Samantha, gusto ko lang ipahibalo sa imo nga ginahigugma ta ka. Ay, hindi amo ang pag-agi sa pagpakita sa pagigugma. Gahom sang tingog, mga tigbabaying sugilanon sang pagbago, an EJS Radio Drama Anthology. Mga istorya sang ordinaryo nga babayi halin sa lain-lain nga bahin sang katilingban nga nagapakita sa pangtiyonde, pagpanginabuhi kag panggamahan. Mga kalisdan kag kadalag-an sa trabaho, gugma kag kabuhi, kag pag-alma kontra abuso, kag pagpanglugos para sa matarong kag pinakamatuoran nga katiligban. Isa ka drama sa radyo nga ginaandam sa mga estudyante sang BS Hospitality Management 2B sa Aklan State University, Kalibo Campus para sa inyo nga kalingawan, pagbatid kag pangpangginawala sa aton palituntunan. Gahom sang tingog, mga tigbabaying sugilanon sang pagbago, an EJS Radio Drama Anthology. Kamusta naman mga palangga namon nga tagapalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasugilanon ang atong basahon kag ini hanungod kay Samantha nga isa ka estudyante nga naatubang sa sexual harassment kag kasingki kag ang iya pagpanumdum sa hustisya. Sa mga dalan-dalan sa atong publiko nga eskwelahan, ang mga hilibi sang kahadlo kag mga paghipi sang katahimikang naginugyo sa mga dingding. Pero sa likod sa mga saradong puwertahan, sulod nga ila kaugalingon nga mga puluyan, ang mga dalaga nga mga babayi sa atong komunidad aras sa atubangan sang lain nga klase sang katalagman, ang pagpang-abuso. Sa tanan nga estudyante, may espesyal nga pagpakita-kita karon, parte sa importante nga isyu nga nagapanghiwalaay sa madamo sa aton pakadto sa auditorium, palihog. Hello sa tanan. Ang akong ngalan si Samantha. Kagkaron, gusto ko nga ibahin sa inyo ang isa ka bahin sa akong istorya. Iniisa ka istorya sa ang kasakit, apang man sa pagkabaskog kag paglao. Nagsugod ini sa mga gamay nga pagpanudlo sa kontrol. Ang paagi kung paano niya ginakritisar ang akong suksok, kag sino ang akong ginahambal, pero sa madali lang. Nagdakuid ni sa mas malaing pangabutang. Nakaangkon ako sa pagpalapit, kaugalingon, kag kahadlok. Samantha, pakadto sa asin, palihog. Siyempre tay, dire Nagadako ka na nga ang matarong nga dalaga, Samantha. Tay, palihog. Mayo ba lang tanan? Ako nga daw nagkaon ako. Pwede na bala ako maghawa? Pakadto sa akong kwarto? Samantha, gusto ko lang ipahibalo sa imo na ginahigugma ta ka. Ay, hindi amo ang pag-agi sa pagpakita sa pagigugma. Ano lang nagkakatabo, Pedro? Kinapanikasugan ko lang maging mapinalanggaon. Juana, wala ko kasabat kung nga asya gari aksini. Shhh! Ini, madasig lang. Ano na ng tabo? Ay nung bata pa na siya. Si Samantha, isa ka masinadyahon nga estudyante ginaatubangan ang hindi gusto nga attention sang iya classmate. Si Mark nga nagahimo sa mga pahumot kag mga gesture nga hindi nauyon sa iya. Nagahimo sang hindi maayo nga palibot sa eskwelahan. Tanawa ka mo diri, si Samantha. Ang hilway kag mabakod niya Sara. Palihog Mark, babay ilang ko. Ay? Nahadlok ang gamay nga si Samantha? Anang imo himuon party sini, ha? Mark, bastante na. Babayin na siya. O ano? Nagahuna-huna ka bala nga mapunggan mo ako, Maya? Unta tina Mark, palihog. Maayo ka lang, Samantha.
Hindi. Hindi ako maayo. Kapoy na kita ko sini. Hindi na kita magtugot nga magpadayon ini. Kinahanglan naton magsiling para matapos na ini. Nalangkag ako nga wala sing tingog, wala sing salita. Pero sang ulihi, nakita ko ang kaisog sa pagpamulong. Kagsamtang si Samantha nga may kaisog kag impaambit ang iya istorya, ang mga estudyante nagtindog sa kahimusan. Ang ila tagipuso ang bugat sa kahilingawon kag ang ila hunahuna nagdalagan sa mga panumdum kung paano sila makahimo sang pagbag-o. Salamat Samantha sa pagpaambit sang imong istorya sa amon. Ang imo kaisog isa ka inspirasyon sa amon tanan. Ging uyatan ang katahimikan, ginapakita ang kamatuuran, ang mga dalaga nga bababayi sa audience wala na nagaisahanon sa ila pagtilaw. Insumpal nila nga mag-ubra sila sing magkasalong, magpamulong kag maghimo sang ligtas nga lugar para sa ila kaugalingon kag sa iban. Lupangan katahimikan! Bangod sa sulod sa mga dingding sang eskwelahan, inikag sa mga sulod sang ila puluyan, bag-o nga ginsugtan ng isa ka bag-o nga kalihukan, isa ka kalihukan sang pagpamunga, sang pag-iusa kag sang hindi matabo nga kusog batok sa kasingki. Ini nga radyodrama isa ka pahanumdum nga ang mga tingog sa mga babayi hindi matabo, nga ang ila mga istorya takos nga paminawon, kag nga paagi sa pag-iusa, masarangan naton nga magkubas ang siklo sang kasingki nga nagapigos sa atong katilingban. Sa pagkabag-o sa mga estudyante sa mga kalye nga nagadala sa mga pahibalo nga nagabasa, sobra na kag ibaliwala ang katahimikan. Ang ila mga tingog nangin mas babaskog, determinado sila nga mag-ubra sang bagbag-o, nga maghimo sang isa ka palaabuton diin wala sing babayi ang mag-anto sa katahimikan. Subong, nagahiusa kita batok sa kasingkal, batok sa pagpigos, batok sa kalainan kag pag-awhag. We will not be silenced any longer. Our voices will be heard, our stories will be told, and our strength will prevail. Ang komunidad nagpanguna sa ila, nagapakita sa ila pagkasuporta kag paghiusa. Kaupod nila, nangako sila nga maghimo sang mas luwas, mas malapad nga palibot para sa tanan. Isa diin ang mababayi makakakilo nga wala sing kahadlok sa kasingkal o kun kasakit. Kag sa sini, nagahinuyang katapusan ang radyodramang nagapabilin sang mensahe sang paglaom, pag-iusa kag pagpaligon. Mahinay kag mabudlay ang paglakbay, pero sa kada tingog nga nagahambal, sa kada kamot nga nagahatag sang suporta, ginatukod ang pundasyon para sa pagbag-o. Ipabilin kita nga mag-iusa, magbungkag sang katahimikan kag maghimo sang isa ka kalibutan diin ang kasingkal batok sa mga babayi kag sexual harassment isa lamang kabutang sa una. Mangin kita ang pagbag-o nga ginghahandom naton nga makita sa kalibutan. Ang pagpabalos sa mga babayi hindi lamang kabihin sa hustisya kag pagkapantay-pantay, kundi isa ka importante nga tikang pagtukod sa ang isa ka mas patas kag mapag-on nga katinigban para sa tanan. Paagi sa pagtumuluo sa pagpabalos sa mga babayi, makahimo kita sang isa sa kalibutan diin ang kada babayi may oportunidad nga matuman ang iya potensyal, makahatag sa isa komunidad kag mabuhi nga wala sing diskriminasyon kag kaharahugan. Magtindog kita sing tingob sa pagsuporta sa pagpabalos sa mga babayi kag mag-obra kita sa paalabuton diin ang pagkapantay-pantay sang kabug-atan isa ka matuod nga realidad para sa tanan. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Samantha nga iya ginpasakop kag aton ginhatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan sa Gahom sang Tingog, mga tigbabaying sugilanon sang pagbago, an EJS Radio Drama Anthology sa direksyon ni Mary Althea Abasolo, sa pagsulat ni Hani Almero at Riza Insao. Listahan sa mga ginapatabangan, cast of characters: Ivy Ann Launan bilang Samantha, Sophia Portia Navarra bilang Iloy ni Samantha, Vladimir Velasco bilang Amay ni Samantha,
Honey Almero bilang Maestra, Crystal May Mariano bilang Maya, at John Gellar Carillo bilang Mark.